sa aton nga mga panggubatan, sa aton nga pagatubang sa aton mga problema. Bisan ano kita kagamay, ano kita kaperdipilo, basta ara lang kita sa dalom sa ngayahay sang Ginoo, sa ngayahay ni Jesus, mahimugid kita nga magmadinalagon. Ang pagtuon subong, simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review sining aton leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department diri sa aton iglesia sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini kahiligay nun o kung Ilonggo nga version sang aton weekly Sabbath School lesson. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masonson nga host. Kagari ang aton duwa ka mga bisita karon, mga kauturan. Ako nagapasalig sa inyo nga manamigid ang ang aton diskusyon sa sininga semana. Aton anay pasalamatan ini aton mga sponsors, ang mag-asawa Dr. Erwin and Dr. Ruda Hardinico, Jet and Susan Caro, John Luciano and Goldie Juligi, Mark and Meryl Mendoza, Johan and Myla Susana, Iboy and Jessica Malabanan. Ang bago naton nga mga sponsors, si Sir Ben, kag Chiri Birayon, kag si Sir Ido and Fimidon Bandest. Kabay pa ang Diyos, magkapakamayo sa inyo. Ang ako nunay pakilala sa inyo, si Ma'am Lucel Agustino. Isa siya sa aton mga professors diri labi na gid mga utod sa statistic department. Ma'am Lucel, mayong adlaw sa imo. Mayong adlawan, Pastor, kag subong man sa aton mga brethren nga nagapadayon sa pagsunod sa nga programa. Yes, muna. Thank you gin, Ma'am Lucel. Ang ikaduha nga akong pakilala sa inyo, siya ang aton nga din subong sa aton nga School of Theology diri sa CPAC. Wala sang iban si Pastor Victor Montaño. Pastor Dr. Montaño, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Dr. Mado, kag madamong salamat sa pag-imbita sa sining nga programa. Kag ako maginatamyaw ang aton mga viewers. Madamong salamat sa inyong masunsun kag padayon nga pag bantay sini kag sa inyong mga pangamuyo kabay pa ang Dios bless sa atong tanan. Yes, salamat gid Ma'am Lucel and Doc Beck sa inyo nga pagbaton sini nga hangkat sa pagtuon. Ari na kita mga kauturan sa bag-o nga leksyon naton sa sini nga quarter ang tigulo 3 Cosmic Messages. Aton tunan mga kauturan ang aton mga palabuton. Pasalamat kita nga iglesia mga kauturan nga may ara kita ya pagtuon kung ano ang palabuton naton. And that's it. So, ari na kita sa lesson 1 para sa Marso 25, Tubtub, Abril 1. Jesus wins and Satan loses. Sa hindi pa ako na pangabayon, mga atong galian ay duko atong mga ulo, sa hindi pa magbasa si Ma'am Lucel sa aton setsaran nga teksto. Maluluyon kag langit no namon nga may. Nagapalapit kami sa imo sa sinigid nga tiyon. Kabay pa Ginoo nga imo kami buligan pinagi sa balaan nga espiritu nga magadihon sa amon mga panguna-una. Agud Ginoo nga amon maesplikar, amon mapagwa ang pinakamanamigid nga mga punto sa leksyon sa sining nga semana. Kinatugyan namon ini nga pagtuon sa imo Ginoo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Ma'am Lucel, aton sa tsarang nga teksto. Makita ini sa Bugna 12, versikulo 17, nagahambal siya.
Niyan ang dragon na akig sa babayi, kag nagkadto sa pagpakig-away sa nabilin sang iya kaliwat, nga nagabantay sang mga sugo sang Dios kag nagapamatuod kay Hesus, kag nagtindog siya sa baybayon sang dagat. Amen. Doc Beck, Ma'am Lucel, kanami ikibilas ang feelings nga dihado ka, perdipilo ka, kung sa mga hampang pa sa basketball o sa soccer. Nga daw hindi pala nami, imong team daw dihado ka, pero ikaw nagdaog. So, kanami isang imong feeling, everybody celebrates. Okay, ti underdog nagdaog pa. Kaya mo man na, ang Revelation 12, nag-explicar sa aton, nga ang remnant, ang nabilin, dihado, gid kagamay. Grabe ang kaway sa tanas, pero in the end, nagmadinlagon. Yes, Doc Vic, ano pa ginang imo sa ato nga introduction nga aton itanawon ano ang kontenido sining aton leksyon sa sining nga semana. I agree with you, Dr. Mado, nga ang aton nga leksyon nagsugod siya sa introductory part about sa isa ka team o sa ka grupong outnumbered sila, dihado, kung tanong mo pildi apang Birthday, sa ulihi, sa sambuanay, daog pa. Ito namin. Bantayan, kagamunan ginhambal diri sa Revelation, kay yari makita naton nga ang kaaway, grabe gid ang persaw. Awayon, kagiraon, ang bata, dihado gid mo ng bata, ang babae, dihado kay ate ang bata pa sang babae ang May kabata pang babae. ang kabataan niya ang sumulo doon na dihado gid kontra niya dragon di ka makita siyang dragon awayon na ang bata ang babae dihado gid siya pero sa katapusan daog gihapon ang kanami isang Yes. And that's amo na ako ang aton nga leksyon sa sining nga semana. Yes, Ma'am Lucel. Any idea, any thought coming from you? So, Sa aton doon man to, Pastor, no, nga, kung underdog, kung may isa ka game gani, kung let's say sa mga basketball, volleyball, ang underdog, kung ang ilang nga paghampang, di nato niya mapaktan ang kadalagan. Pero sa ato niya nga lesson niya, wala pa ya kasugod or pa dayon pa ang hampang pero kabalo na underdog pero kabalo ka na sang kadalagan. Kanami. And that's correct mga kauturan. Halin karon niya bisan kita underdog, kita gamay, jutay lang siling ni Pastor Montanio nga ang dragon kontra bata, kontra babae, madaog pa ang dragon. Amen, ang bata kag ang iglesia, ang mga babae, mga kauturan. Okay. Ini nga pagig-away mga kauturan, nagsugod ini sa langit. Yes, Pastor Bill. Oo, the battle in heaven. Ano di ang picture nga ginapakita sa ini nga punto? Ining konsepto, tema sang great controversy. Yara makita naton sa Revelation chapter 12. Kagang aton nga lesson nagahambal di ang gira, ang inaway, yara dira sa bersikulo 7 pakadto sa 9. This is a cosmic battle. Inaway dito sa langit wala kita na involved. Wala pa kita na involved diri. Kag ini nga gira hindi ni siya physical. This is not a physical battle. This is a battle in the mind, a verbal battle, spiritual battle. Ang inaway na tabo dito. Kag yara makita naton ini nga mga konsepto sa Revelation chapter 12 sa the battle in heaven between Satan and God, Jesus Christ and the dragon. Yes, and that's correct. Mga kauturan, kanami isang punto ni Dr. Montanio. This is not a physical battle. This is a battle between minds, a spiritual battle nga gusto ni Satanas, mangibabaw siya, mga kauturan. And it started in heaven. Ma'am Lucille nga ang nag-abutan sa duta. So, according diri pa sa Revelation, no, nag-away dito. Kagin, dala diri sa duta. So, kung may away dito, dito sa langit pala, ang mga anghel, may power of choice na. So, kung ano to ilang struggle, kag na-encounter man, gindala man diri sa duta. So, kumbaga, ang away subong ari naman diri. But it's not physical, hambali Pastor Gani. But it's on principalities, sa mind naton. So, pero ang gindala diri, may kung may freedom of choice dito para sa angels, may ari man kita dire. Yes. Kanami, Ma'am Kuturan, kay amo na nag-start
ang away sa langit because of the freedom of choice. Pastor Tani, wala na lang freedom of choice. Ano nga risky ni in the part of God mo. Tagaan niya Satanas, mga angels, freedom. Tani robot siya lang, ayan na lang, pastor, any idea. Pwede man tayo na, pero tanaw natin nga ang fundamentals ba sang pagdumalas ng Ginoo is based on love. And love cannot be coerced. Yes, hindi mapersa. May aragit sang freedom, hindi mo na mapersa mo. So, kung gusto ka sang gugmagid, kung gusto mo ang intuga mo, may ara sang, because they were created in God's image, I believe also. May ara sang freedom, kay gusto sang Ginoo nga ini nga mga katawhan, ining mga tinugang iyang naging create, magaserbisyo sa iya out of love. So, kinahanglanon gid ang freedom of choice. Ang problema lang kay gingamit ining pagpili sa malaing butang to rebel against. Nakita sang Ginoo, pastor, nga paghatag iya sang iyang naging tuga ang mga angels, including si Adan kag sa iba. Nga kung tagaan niya freedom of choice, ma'am, there is tendency nga mag-ano ni nga gamiton sa hindi mapamagi. Pero hindi naman gusto sang Ginoo. Rather, God would rather have that kind of rest nga kontra sa iya. Sang iya nga tugo nga buhaton ang mga ginugaya nga daw robot lang. Ang balo niya, higugma ka sa akon, ha? Hindi na yan. Depende na yan kung ang tao na higugma man sa imo. Yes, ma'am, you have some more idea. So, ang baga na diri, ang love is an expression kuno sang free will. Kag kita sa Revelation 12 ginpakita sa aton nga ang kadalagan ni Kristo sa sini nga conflict. Kag ang may ara ta free will, kag ara sa aton ang pagpili nga pilion naton ang winning side. Yes. Kita ya ang may capacity sa pagpili kung diin ta nga side. And that's correct. Kanami, ma'am, sa mga punto nga we have the capacity to choose. Kagkabalo kita ya nga starting from now ya daog banggid si Kristo. Madaog gid si Kristo. Even do subo nga daw dihado ang hampang. daw dihado ang nagkakaitabo. Imagine sila pastor big dragon versus babae. It is inobli magdaog sina. But in the end, magdaog gid gyapon niya ang kay Kristo, ang babae, ang iglesia. Yes, Doc. Kung tanaw na to ang great controversy, Dr. Mado, aton makitaan nga ini nagsugod sa langit. Ang langit, kita naton nga it is a sanctuary. No? Sanctuaryo na siya. Dito nagsugod ang gira, dito nagsugod ang dakong inaway. Kung aton tanawon sa Genesis kapitulo 1 pakadto sa 3, may ara pagtuon nga halin kay Richard Davidson nga ang Garden of Eden is also a sanctuary. Konsepto tema man nagyapon sa maprubahan niya sa sanctuaryo na dira man nagsugod ang inaway diri sa duta. So dito sa langit gintagaan niya sang freedom, gintagaan man diri sa duta sang freedom ang mga tinuga niya apang gingamit ini nga butang against sa Ginoo. Perfecto ang gintuga niya tong si Lucifer dito sa langit. Perfecto man ining kalibutan gintuga nga perfecto man. Apang amo na tabo kag ang solusyon sini amo ang sanctuaryo man. Di ba? Wow. Dwelling place man sang Ginoo, di ba? Nagkali sa Ginoong Hesus, makita nato sa sanctuaryo na ang sanctuary thing gi-connect ko diri pastor. Ipakita kung paano gipakita sang sanctuaryo ang pagsulbar sang great controversy nga nagsugod dira man sa sila ang lugar pinaagi sa atoning blood of Jesus Christ and also ang iyang ministry man in heaven. Amen. Yes. Ma'am Lucel, kaya ng punto ni mo nga may gera, may sumpungan ay sa langit. Dayon diri na gintagbong si Satanas. Amo na ang rason nga ang kalibutan pragi kay Adan kay iba nakapakasala. Amo man na ang rason nga nagpakatao si Kristo diri. Dayon sang aren na si Kristo diri ginatake naman siya. Yes, ma'am. So, kung makita nato no, may battle na to. So, syempre, ang attack gapadayon sa pagsugod sa pagtawog sa kay Kristo. Sugod na dayon sa
and then sa kay Mary to nagkadto to sila sa ang plano ni Herod, and then sa iya naman to sa wilderness ang katong nakamba si Kristo nga it is written. Yes, tapos ang bautismo na. Sa bautismo, tapos sa last naman bisan sa Calvary bala Sa pastor cross pa. ito gyapon, so gipakita gyapon ang kadalagan gyapon ni Kristo dito nga time sa despite sa amo to nga mga attack successive at pagkatawo paday sa iya pagkapamatanon kag sa iya na sa katapusan niya nga time still ang kadalagan ni Jesus napakita gyapon. Yes, and that's correct. Nga inaakadalagan had been demonstrated by Jesus. Yes. Ti mga kauturan, I'm sorry lang gida, pero ti buang-buang na gid kita ya. Nga mag hindi kita magdampig kay Jesus, makadto pa gid tiya sa kontra nga kabalo kita nga bisan subong daw madaog, pero in the end perdi gina mga kauturan kabay pa. Nga ang aton niya nga choice, freedom naton, aton pilion si Kristo kay ga-offer siya sing kadalagan sa aton. Yes, Doc. I agree, Pastor. Hambal ni Ma'am Lucel nga ang kadalagan nakita naton dira sa Bugna, Kapitulo 12, nga yara ang kadalagan sa kay Jesus. Tungod kay mabasahan naton nga Satan, the dragon, and the followers of the dragon is being cast out. Cast out sila Gintakbong. tagbong sila. So makita nato ang konsepto mula sa kapildihan nila because they were cast out from heaven Yeah. because of this one. Yes, and that's correct. Kagti ang bugna nagahambal sa aton. Bugna 12 versikulo 10. O nga ang kawayaw defeated na gid. Perde na gid ang victory ara sa Ginoo. Ang atong leksyon sa Tuesday, Ma'am Lucel, nagahambal, nagadefect, nga ang Biblia nagahambal, nga si Jesus, wala gid siya kaagi perdi. Even do nga dihado siya, nataw siya sa pasungan, nagpuasa siya 40 kadlaw, ginlansang siya sa cross. Grabe ang atake sa kaway, yet he was victorious. Ano ni mga kautor, mga Ma'am Lucel? Ang kadalagan ni Kristo ni. So, kung makita natin bala pa sa kadalagan ni Kristo, dumiara na tablas ang hope na hindi pa man tadaog sa aton yung mga everyday nga mga trials, struggles, ginahatag ta pa man kay Kristo, pero may assurance ta bala nga in the end tagaan tagyapon, buligan tagyapon sang Ginoo sa kadalagan sa aton mga personal lives, kung ano man aton mga personal nga mga struggles nga kay si Jesus gani na kaya niya nga nagpakatawo siya ang temptations, ano ang iyato nga attack ni Satan, nagmandilalagon siya. So same thing, it's an encouragement pastor man sa aton nga kung naagyan to ni Jesus as a person, as a human, so kaya man naton ang ating mga trials, struggles, o ano man nga attack ni Satan sa aton nga kabuhi. And that's correct. Mga kautan, nagkaisa pagit nga assured ang kadalagan, pastor, inibula ang ano ni siya, Greek word nga nikaw. Oo. Nga ang kadalagan is through the blood. Pastor, can you explain about this? Ang nikaw is a Greek term, meaning ang hambal sa aton nga leksyon is to prevail, to triumph, or to come to victoriously. Mabasa nato sa Bugna nga ang atong Ginoong Hesus is the one who overcomes, the overcomer. Kag amo na nga sa masamina dira nga ginabasang he who overcomes also will God will or Christ will grant him to sit on his father's throne, the same as the lamb, the lamb who overcomes also sits with the father's throne, with him in the father's throne. Amo na siya. So ang overcomer ginapakita lamang diri nga bisan pa bata siya, apang may ara siya sang ginatugang kadalagan. Ang kadalagan iyara dra sa ministry sang aton nga Ginoong Hesus. Sa kinabuhi man. O kag isa pa gid nga ako sa puan di Ma'am Lucel, Doc Vic. Ako na sa puan diri nga ini kadalagan
kadalagan pinagi sa dugo ni by the Kristo. blood, By the blood. Oo. Hindi pinagi sa Armalite, hindi pinagi sa tangki di kira, hindi pinagi sa mga moderno nga mga equipment subong sang gera, ballistic missile, but it is through the blood of Jesus. Pastor, can you explain a little bit about it? It is by the blood of by the blood of Jesus Christ. Without the shedding of blood, there is Yeah. no redemption from sin. Yes. Mo ginaklaro gina sa Biblia. So makita naton nga ang bugna ginapakita niya kung paano ang dugo sang lamb, no? The blood of The blood the of the lamb. Paano siya naghimo nga madinulagon bangod sa dugo, no? Bangod sa dugo. So ini isa ka hulagway ini nga hindi ini physical nga aspeto kundi it has to do with the redemptive aspect bala pagluwas niya sa aton pinaagi sa iya nga dugo sa iya nga sakripisyo para sa aton nga kinabuhi yara ang kadalagan. Yes. So ginhimo ini isang Dios para sa aton. Yes, Ma'am Rosel, yes, Ma'am. So, makita man din pala pastor sa dugo ni Kristo. So, in other words, nagapakita nga by the merits of Christ, not by our own works. Yes. So, nagdaog kita, Yep. hindi bangod kay kita to ang nagabira-bira Bira-bira. madaog, kundi tungod sa kay Kristo. Amen. So, hindi physical battle ang inambalipad sa kay nakisay mo, ma'am, kundi spiritual battle. Since this is spiritual battle, ang gamiton is blood. Kaya mo na ang ilang ginahalad sa una nga magmadragon sila. Doc Vic, sa Wednesday naton, the woman in the wilderness. Ano ni Doc Vic? Sino ini ang woman in the wilderness? Ang woman nga simbolo ni siya sang iglesia. Iglesia. Kung atong tan-on, di ba ginatake sang dragon ang bata. Ang bata. Sa kay way man siya Way malambot ang bata. Wala malambot ang bata. Ginlagas niya ang Ang nanay. nanay. Ano mahimo sang nanay. Apang makita man nato sa Revelation nga ang nanay gintaguan man. Gintaguan sa ginbuligan. So wala gin madinalagon. So ini nga simbolo sang iglesia sang Dios nga nagmadinalagon sa pinaagi sa pagpanglagas nga himo sang dragon. Yeah. Kay sang hindi niya man malabot ang dragon, sang dragon ang babae, ginlagas niya naman ang Bata. mga remnant. Mga nabilin sang babae. So makita gid naton ang karakteristik sang kaaway. Gapanglagas gid. Gusto Hindi ginuuntad. Gusto gid niya nga pildihon. Apang wala siya madinalagon. So amo man ang dapat makita naton no kung ang aton si Ginoong Hesus nga ginasumbulan sa bata no si Ginoong Hesus ang nagmadinalagon ang iglesia nagmadinalagon ano pa ihan kita nga mga katawhan mga remnant nga nagasunod sa matuod-tuod nga pagtulunan sa Biblia magmadinalagon nata as long as we are in by the blood wala sang iban pa nga merits kundi sa pinagi lang sa dugo. Sakripisyo gid ang kadalag ang kung paano nato maangkon ang kadalagan pinagi sa atong sakripisyo. Yes. Mga kauturan, ang bugna 12 nagahatag sang isa ka istorya nga ang babae ginlagas sang dragon. Dayon ang dragon, ang babae ginbuligan sang duta. Okay. Ang ginbugwang tubig sang dragon ang kalayo, ang duta amo ang nagtago, nagsuyop sina mga kauturan. And then nagmention na ang bugna 12 versikulo 6 tubtob sa 16 about 1,200 days prophecy. Dako-dako ni nga explanation mga kauturan. Pero ini isa ka period of time where kung atong gidyay, kung nang history, mga kauturan, amo ini ang pagbulig sang Protestant nation, labi na gid sang Amerika, nga ginbuligan niya, mga kauturan. As what I've said, dako-dako ng explanation and we don't have much time. Doc Vic, ano ni siya ang gamay lang gid ng mga ideya sa mga kauturan? Isa ni siya ka religious persecution nga gingamit sang kaaway, gingamit niya ang combined force sang church and state to persecute
the faithful people The of God faithful. nga nag sugod ni siya sang 538 AD kag natapos ang 1798 amo nang aton nga pagtuon sa propesya. So amo ni ang span sang time nga sa diin gin-atake sang sang yawa sang kaaway ang babae apang mabasa naton sa Revelation nga ginbuligan man siya sang earth di ba Sang At least, duta, sang yeah. duta to escape from Yeah. persecution. Siyempre, persecution. Yes, Ma'am Lucel. Anong imo na ang pandre? Sa Wednesday, Pastor, no, may arat na to pagpilit, tapos may ginatake. Si Jesus Christ ang ginatake. Tapos naka-mention si Pastor nga sa woman naman ang iya ginatake. So, represents a group of people. So, sa church, so may arat kita na mention about sa dark ages. So, pagpili man to gyapon, Pastor. So, kung may persecution na to nga time, so, ang lesson tadi nagapakita nga sang una, nag-provide ang Ginoo sang protection. So, same thing, may hope kita gali, Pastor Bala, nga sa ulihi, bisan ano ang matabo, may protection nga i-provide ang Ginoo para sa aton. Yes, and that's correct. Sa Bunga 12, versikulo 6, kung ginatake na ni Satanas ang babae, kagimbuligan sang duta ang babae. Yes, ang punto dere nga ang Ginoo may ara gid niya ginaandam nga protection sa iyang mga katawan. Number 1 dere, a place prepared by God. Number 2, iya pagid ginaris ganuni gin-feed, ginpakaon ang babae. And then number 3, ang duta nag-protect. Nagano ni sa babae. Sa aton pa sigurado gid ang victory nga bisan to dako ang imo kaaway dragon versus babae, yet sigurado ang victory because God is the one fighting. Yes. And God prepares. Yes, Doc, nara pagid ka. Kung atong lesson naghahambal diri, it is God who provides. Yeah. God who provides the escape. God provides the victory. Ang The Ginoo victory. ang naga-provide sang lugar nga taguan niya, Taguan. sang iya nga mga katawhan. Ang Katawhan. Dios gid nakahibalo kung ano gid ang kaaton nga kahintaw sa sini nga kalibutan. Yes. Especially sa atong mga ginaagyan subong, damo kita mga problema, padihot ini sang kaaway nga mapalayo kita sa iya apang ang Ginoo yara permi nagabantay sa aton. He will provide in order for us to have a way of escape Yes. na makalampuas kita. Mga kauturan, maabot ng panahon, hindi kita kabaligya, hindi kita kabakal. No. Pero don't worry. As long ara kita sa Ginoo, mga kauturan, ang Ginoo magapamangita pamagi sa pagbantay sa aton. Hindi kita magkadto sa ibang nga lugar, manago to sa mga kuiba, ay balaan ka na sang kaway. Grabe si Satanas. Ang aton sure protection is Him. Yes, Ma'am Lucel, sa aton Thursday, God and time remnant. Sino ni mga remnant? Mga makiambasa ta sa Revelation, no? Those who keep the commandments of God and Again. have the testimony of Jesus Amen. Christ. So, simple as that, mga kauturan. Ining remnant nga amo ni siya ang last na takiyon sang kaway, mga kauturan. Ang mga ginikas, alinto sa babae sa iglesia, amo ni siya ang takiyon sang kaway. Sinuni, mga kauturan, sila nga nagabantay sang kasuguan kag may pamatuod ni Jesus. Doc Vic, can you add some more? No, sang gin-atake ang bata, wala nakadaog, gin-atake ang nanay, wala kadaog. Pero may nabilin. May nabilin. May nabilin, gin-atake, pero mayang bugna kay ginhambal niya kung ano ang karakteristik sini Mga nabilin. mga nabilin. So umugid ni ang kumayara kita sini nga mga karakteristik, mga batasan, bantay kita kay amugid ni ang pagpahingabot sang kaaway Yes. sa aton. No, So, atakihon gid kita kay amo nang batasan gid niya nga mga atake gid kay girahon gid kita para mapalayo gid kita sa Ginoo. Kung sa Ilonggo pa, hindi giniya untatan. Oh, alin sa langit nga atake niya pakadto sa kay Kristo, pakadto sa iglesia. Karon nga nabilin nga mga kaliwatan sinang iglesia, mga kauturan. Hindi gyapon Satanas maguntat. But yet we are assured nga may victory. Kagang gihambal da
the enemy, the dragon was so wroth with the... Grabe gid kay init gid. Isa kadaog isa kadua tinaking na gid tayo sobra na gid niya. Hindi gid gusto nga hindi siya mapildi. Yeah, Kasi kay, magdaog nga hindi siya mainit. Sa langit Mainit siya siya. nagdaog. Oo. Pagkabot ni Kristo ay masa magdaog sa babae nga kasimple nga babae. Wala gyapon siya magdaog kadako-dako sang purisa dragon siya. Yet wala siya. Ti ang mga nabili lang amo na lang iya takyo. So, anong kuwaon Oo, sa kasi nabili. ano ko nabilin man? Kuha na nang nabili niya. Pero ang wala, ang karakter sang kaway hindi kin kontat. Yes ma'am. God's remnant, kanami sa ato discussion. God's remnant, may nabasa ko din. Atong mga taong loyal sa kay Kristo. Amen. Obedient sa kamatuoran. Sometimes be obedient ta pero hindi sa kamatuoran. So wala gihapon dira ang kadalagan. Yes. Kagang ikatatlo ang Grabe. faithful to his mission. Bisan ara aton kamatuoran sa aton, kung hindi ta faithful matutom sa iyang mission, do wala man gyapon. So hindi ta gyapon sa God's remnant. Kanami mga kauturan. Tuod, bisan nagabantay ta sang kasuguan kung kaphaw laman naton pagbantay, wala man tagahimo sang obligasyon naton sa aton nga pag-alagad sa Ginoo. Hindi man ta siguro matawag nga remnant. Pastor, can you add a little about it? About the remnant. Yes, yes. Ining remnant, amo ni ang characteristics. May mga characteristics ni siya nga ginhambal ang Biblia nga ini gapakita sang continuity bala sang grupo nga halin dito sa bata pagkatapos sa babae hasta sa nabilin amo ni ang mga grupo nga iyara gid sa kamatuoran, iyara sa gugma sang Ginoo, iyara nagatuman sa kasuguan sang Ginoo kag may pagtuo no, may ara sang pagtuo sa atong Ginoo Jesus. Amo ni ang remnant nga ginahambal niya. Faithful remnant. May mga remnant nga hambal nga remnant hindi faithful mo. Ara lang sila sa isang organisasyon pero hindi sila matutong. So kinahanglan gid nga ara ang ginto nga faithfulness kay faithful ang Ginoo sa aton sa pagluwas no. Di ano paehan kita so dapat mangin faithful man kita sa iya kay it's a covenant relationship between our God and Yes. faithfulness is very very important. Kanami pastor sa imong may adjective, may describing word. Oh, hindi lang kay remnant kundi faithful remnant. Kag mga kauturan ang remnant ginambal ni pastor kay nang may bloodline. Kita ginatrace nato ng aton nga family tree ang bloodline. Kaya mo na ang bloodline, keeping the commandments and have the faith of Jesus. Mga utod kami kay balo nga wala gid siguro mahatagid ang tanan-tanan pero kami nagapati ni Doc Victor Montanio ni Ma'am Lucel Agustino nga nahatag namon ang the best nga enough for us to enjoy our lesson this week. Ako na lang pagkabayon si Ma'am Lucel sa last day and then si Pastor Montanio. Pastor na sa aton lesson nagapabalo nga bisan anong matabo sa aton assured na ang kadalagan wala na kita sang rason nga masubupat kita kay assured na ang aton nga kadalagan. Yes, Doc Vic. Yeah. Ang inaway nagsugod sa langit. Nagpadayon ni sa duta sa sanctuary dito sa langit. Nagpadayon diri sa duta, ang duta sa ginambag paina is a type of sanctuary as well. Apang ang Biblia naghambal sa aton nga ang kadalagan yara man naton makita sa sanctuary man. Kay dira sa sanctuary makita naton nga ang atoning blood sang atong Ginoong Hesus nga ginula para sa aton nga kinabuhi. Kag hindi lang man naguntat dira kay subong ato man to siya sa langit sa sanctuary man. Iya gina-apply ang benefits ng iyang atoning blood para sa aton para kita makaangkong gid sang kadalagan. Yara sa iya ang kadalagan aton lang padayon lang kita sa paghupot sa iya. Yeah. Mga kauturan, God has given us the freedom of choice. Aton pilion. Kay kita kay balo na gidya. Ara ang Biblia arang kamaturan nagahambal sa aton nga sa katapusan magmadinawgon ang mga katawan ni Kristo. Kabay pa nga ini nga freedom kahilwayan sa pagpili aton gamiton sa husto nga pamagi kag magmadinalagon kita. Hakon pangabayon si Pastor Montanio pagduko sa aton mga oras sa pag-close sining aton pagtuon karon. Amay namon nga yara sa kitasan sa mga langit. Dako gid ang pagpasalamat pagdayaw sa iyong pangalan bangod sa leksyon nga amon gintun-an subong.
Madamong salamat Ginoo kag ginasimba ka namon bangod ikaw naghatag sa amon sang kadalag-an dira sa kay Kristo Hesus pinaagi sa iya nga dugo nga ginula sa Kalbaryo sa krus. Ang kaaway pertigid ka kakusgan yara sa iya ang dako nga gahom waay kami sang pagakatuan. We are weak, Lord, apang ikaw lamang ang amon nga mabulig madangpan kag ginapangayoan sang bulig. Kani buligi kami Ginoo samtang amon ginatubang ing dako nga paghangkat sa amon kinabuhi. Ang kada isa sa amon sa atong amon mga viewers man hindi mapalayo dira sa imo kundi padayon nga mangin matutom sa pag-alagad sa imo Ginoo. Kaysa dili madugay igahatag nimo sa amon ang ginatawag nga crown of life and you will allow us to sit in that heavenly throne with our great Father in heaven. Madamong salamat Ginoo sa pagsabat sining pangamuyo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.